Ari sa ihan sa palibot? Ang kalayo sang kandila. Do kasubong nga nagapamati lang sa mga ginapangambal ni Jana. Lo, kunari ka ginman dire, sigurado nga malipayon ka sa pagduaw ni Jana sa imo. Malipayon ka, lo. Malakat ka naman, Jana. Mapalayo ka naman. Kinahanglan, gid. Tungod nag-eskwela pa ako, no? Uy, nong? Kung din pa nga nagtinidya na kita, amo pa kaging tawag mo kung manong ba? Hindi pa man ulihi ang tanan, hindi bala? Hindi mo gid pababayaan ang lawas mo, nong, ha? Wala akong makaibalo kung saan naman kita makita ay liwat. Mapabulig ko sa ila ni mama kag papa na mangita sa mo sponsor sa imo pagtuon sa college, nong. Amo lang na ang sarang ko nga mabulig sa imo, subong. Salamat kid Jana, ha? Madamugin nga salamat. Kagoy, hindi ka gin magkalipat sa pagsulat sa amo ni Lolo, ha? Bisan wala na siya. Magabiyang, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan mag-misteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi-agod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath, ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest and social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga,
kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Sangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizis erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makitaan naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula
yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars, kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madami pa. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging Number 1! Basta Radio Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the
for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I'll be. Hindi ako magbalikid. God, ito hinari lang ang nag-untat ang pagtiyog sa kalibutan ko. Oh, nagatulong ako ng mga luha. Pahiran ko ini. Oh, nagpangako na ako sa kaugalingon ko. Hindi ko pagusikan sa akong luha si Bryce. Kapag hindi ko gitapungga ng maghihibi. Makaligad ng pila katuig. Kaya hinali lang siya nga nagdula. Kagkaroon nga nagkita ay kami liwat. Hinali naman nga naggamong kaisipan ko. Kag nagkita ko, kada ko sa ginbag po niya. Nagdako ang lawas niya. Kung nagtubang na gidang kagwapo niya. Nakasaho siya. Sang mabugnaw ak lima sa iban nga pungsod. Kag makita ko man ang kaseryoso sang iyan mo. Baliskad sang iya ginapakita sadto. Nga tuman ka malipayon. Do talagsa na lang siya sa buong nagayihong. Makita ko sa iyang mga matang kasubo. Hindi ko man mahipalan kung ano. Nga ba naman magasagad ako sa pamensar sa iya. Tapos nang sa tunga namong santo. Ang paghigugma, naging batsyag ko sa iya santo. Nagtula na. Kagang solo nga nabilin diri sa kasing-kasing ko. Among kaugot. Oh, Selena, anak? Aga ka pa nagbugtaw? Ah, oo, Nay. Dapat temprano pa ako nga makaabot sa opisina eh. Kay may lunch meeting si Senyor Alfonso sa mga barangay captain kag sa mga kaalyado niya sa politika. Kagamuman sa mga campaign managers niya para sa maabot nga eleksyon. Ay, amo gali. Oo, Nay. Kag sa isa ka restaurant din ay hiwaton. Kani, mahimos ako sang temprano. Sige. Kay madigamo na ako. Nagupod man sa amon si Bryce. Kanagpungko siya sa tupad sang driver. Kang iya mga mata. Natabunan sang dark glasses. Kag wala ka makibalukon nga ah. Apang na-tense ako.
Hindi ko man pag-akuon. Apa nga ba checkin ko, Kid? Nga apektado ako sa presensya ni Bryce. Do kasubong bala nga hindi kami kilalahay. Kagkalain kaysa nag-abot siya sa Kapitolyo. Wala na siya nagtinguha pa nga masugilanan ako. Siguro nahuya siya sa ginpakita ko sa iya kahapon. Ba? Nagbalik kid siya diri sa namtangan ko? Kadabatsagan ko kid ang pagluksos ang kasing-kasing ko. Ilikaw kung panulo ko sa iya. Sagwa sang van ako matulog. Ginpahibalo na ni Senyor Alfonso. Yan si Bryce sa madalagan kontra sa kandidato ni Sir Romulo. Congratulations, Bryce. Congratulations. Nagbulaan, sir. Halos ang tanan nangapanginbulahan sa iya. Aragin sa iya dugo ang pagkapolitiko. Kasubong sang iya amay. Kag posible nga sa pila ka adlaw siyang mabulo sa pwesto sang iya amay. Nagbalikid naman siya diri sa akon. Kag makita ko sa iya mga mata ang kasubo. Nakaayhan? Ano? Oo, Maida. Sa gym mahiwat si Bryce ang iya kaadlawan. Kag libre nga magsulod ang gusto nga magtambong. Kag amuman ang tanan nga mga empleyado sa Kapitolyo. Maayo kun amo. Ay, Gumber. Kung hindi ako magsala, panugod na ini sa iya pagsulod sa politika. Husto ka, Maida. Tungod na hinambit na sa ako ni Senyor Alfonso. Kag hindi man ina katingalahan. Kay ara na sa ila dugo ang pagkapolitiko. Nakailis na ako. Simple nga bestida lang ang ginasuksok ko. Ay, wala kong tani ako sang plano nga magtambong. Apang si Senyor Alfonso gid mismo ang nagpangabay sang akong presensya. Kagidungan sa kaadlawan ni Bryce ang formal nga pagpahayag ni Senyor Alfonso sang pagsulod ni Bryce sa politika. Kag sigurado madagsa naman ang mga local media. Ay, okay nang itsura ko ngayon niya. Manaog na ako. Ba? May nagtulog ang salakyan sa atubang sang balay. Si Lina, anak. Si Philip, ari siya. Nay?
Pagaron ko kung tani ikaw nga makaon sa gwa. Apang may kadtuan kagali. Oo. Ano abi kung ikaw na lang agdahon ko nga magupod sa akon sa gym? Total, open man sa tanan ang birthday celebration ni Bryce. Ate, wala sang problema. Kadamo sa mga tao diri sa gym, no? Oo. Amo sina kapalangga sa mga tao ang pamilya ni Senyor Alfonso. Kag hindi lang kay pulos manggarano nangari diri. Hindi pati man ang mga ordinaryo nga mga tao. Amo sina kabuot si Gov. Pakita gid nga palangga siya sa katawhan diri. Kay puno na ang gym. Apang madamo pa sa mga tao nga nagatingwa nga makasulod. Okupar na mo ni Philip. Aragid sa atubang sa lamesa nila ni Senyor Alfonso. Kaginapatong-an ni Ma'am Amelia ang iya mag-amay. Kag si Bryce, may nagatupad sa iya nga babae. Matakong. Kag makita ko, naka-attentive vidya kay Bryce sa pagpamati. Tumay ginahambal ang babae sa iya. Nagapangimang bala ako. Ay, hindi. Hindi. Wala ako sang labot. Bisan maghalupanay pa sila nga duha sang babae ngayon. Kag salamat na lang ikaw po si Philip. Gani, wala na nagpamilit po si Senyor Alfonso nga mag-share ako sa table nila. Si Bryce, nagtindog. Dito siya nagpapadulong sa microphone. Mahambal siya. Nalipay ako nga makitang mga presensya ninyo. Kagsubong pa lang, nagapasalamat na ako sa inyo suporta. Kabay pa nga kung anong suporta nga ginhatag ninyo kay Daddy sa nagligad nga eleksyon, ihatag nyo man sa akon. Madamo gid nga salamat. Sigurado nga madaog gid ang anak ni Gob. Daw kabaskog sa iya karismay. Kag siyempre, dalaman siya sa iya amay. Nakaibalo ka man diri sa aton. Basta pamilya ni Senyor Alfonso, wala gid siyang kapirdihan. Kag daw maalarma ako. Ibasibla pati ikaw. Pangaluyagan man ni Bryce, Hindi ako tanga para magpainto sa lalaki ngayon nga. Ha? Anong sining mo? I mean, Kwan, balita ko, madamo siya sang babae Kag isa pa, nantawa ba ng kaupod niya para hatagan niya ako sang iya pagtamod. Abi mo, kung ako ang pamangkuton, mas gwapa ka sa babae nga kaupod ni Bryce. Ano? Oo. Matuod din na. Puti lang siya. Naging pagwapa sa make-up. Bilog ng ulo ko, no? Gani, hindi na ako pag-into, Ginuyatan niyang kamot ko. Nakaibalo kagid si Lena. Nga para sa ako, ikaw lang ang pinakamatao. Kung matulong mong pagigugma ko, ipakasal ko gid ikaw dayon. Uy, ano ka bala? Hasta pa bala diri? Makahuluya sa upod naton diri sa lamesa.
Mabatian ka. Matuod man ang ginasiling ko. Mag-abyan kita. Kag gusto ko nga magpabilin ina. Kung tani, mahangpan mo ako, Philip. Salamat. Ari na kami sa atubang sambalay. Manaog na ako diri sa van, ah. Hala. Si Bryce. Una pa siya nagpanaog sa akon sa salakyan. Manaog na ako diri, ah. Masunod na ako sa gate, ah. Nong? Thank you sa pagdulong sa ako, na. Buksan ko ang gate ka magsulod. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasubpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ginitag na nga mga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga Payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies.
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras. Paradyo Bongo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito kami ulit para magbigay aliw sa inyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi niyong pagtangkilik sa lahat ng drama ng Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa mga estasyon ng Bombo Radio, the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng sulat sa Recuerdo ni Romero sa ating dramang Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Romero. Fallen apart, gone somewhere. Nadaanan ko kanina ang kotse mo, Romero. Kaya bumalik ako. O teka lang, anong ginagawa mo dito?
Inihintay ko si Greta. May okasyon ang mami niya sa harapan ng nagparadahan ko ng sasakyan ko. Negosyante pa pala sila. Talagang mapalad ka, Romero. Sorry kung natagalan ka naghintay. May mahalaga kasi kaming pinag-usapan ni Mami at tumawag pa si Daddy. Romero, siya ba ang nobya mo? Kapitbahay namin si Napoleon, Greta. Kumusta? Ang ganda naman ng ngiti mo. Totoong maganda ka, Greta. Ha? Mapalad ang kaibigan ko sa'yo. Salamat, Napoleon. Baka gusto mong pumasok sa loob. Ay, salamat na lang. Pero may pupuntahan pa kasi ako. Romero, maging alerto ka. Baka makuha pa ng ibang nobya mo. What did you say? Hindi ko naiintindihan ang mga sinabi mo, Greta. Nag-English ka naman sa akin. Islang pa ang pagsasalita mo. Ang sabi ko, maganda ka. Kaya, maswerte si Romero. Oh, don't get me mad. Naintindihan ko ang sinabi mo. What do you think of me? Sobre namang yung sunod-sunod na pag-i-English mo. Sige, iwan ko na nga kayo. Ay, niluloko ako ng lalaking yon. Naintindihan ko ang sinabi niya. Anong tingin niya sa akin? Hindi ako makapag-English? Relax ka lang, Greta. Sino ba ulit yung lalaking yun? Napoleon ang pangalan niya. Pinakilala kita kanina. Kapitbahay ko. Oo nga pala. Saan mo naman ako ipapasyal ngayon? Sa gilid ng dagat sa Santa Catalina. Kung hindi busy ang mami mo, pwede ding magpunta tayo sa Ilocos. Hindi ko na napigilan na pagbibiro ko kanina, nanamadang. Wow! Sobrang ganda niya. Maputi at anak ng Amerikano. Kayo pala. Masyong. Pasensya na kayo, hindi ko kayo agad napansin. Bumili lang ako ng isang boteng alak at isang soft drinks. Pangparis ng pagod. Sino yung sinasabi mo kanina, Napoleon? Wag na. Nakakaya naman kay Ama Asyong. Baka sabihin niyang sinusubukan ko ang magiging manugang niya, nanamadang. Si Greta ba ang sinasabi mo? Saan mo sila nakita? Nakita ko sila sa harap ng isang negosyo nila dahil may selebrasyon sila. Pagmamay-ari daw ng mami ni Greta Amasong. Ang babaeng yon ang tinutukoy mo pala. Talagang iisipin ni Asyong na sinusubok mo siya. Sabihin niyang baka naiinggit ka. Nasabi ko lang naman yun, nanamadang. Baka agawin siya. Pero nagalit tuloy sa akin. Nag-English pa nga eh. Muntik na hindi ko maintindihan ang mga sinasabi niya dahil slang ang pananalita niya. Ang ganda naman ng dagat dito, Romero. Anong tawag sa mga yan? Yan ang mga bangka na sabi nila. Ginagamit ng mga mangingisda. Kung mas maaga sana tayong pumunta dito, baka nakita natin ang nahulin lang isda. Sa ibang dako ron. Hindi ba't sinabi mong ipasyal mo ako doon sa kagubatan? Gusto mo talagang pumunta doon, ha? Anong araw ba ngayon? Sa susunod na araw na lang. Gusto kong makita ang sinasabi niyong kagubatan, Romero. Pwede ko bang sagutin ang cellphone ko? Sige. Walang problema. Ikaw pala ang makakasalubong ko. Muntik na kitang hindi mapansin dahil ang ganda-ganda mo ngayon. Ang galing niyo ko palang magbiro, Ama Asyong. Mas maganda pa rin ang magiging manugang ninyo.
Hindi pa sigurado kung silang magkakatuluyan. Kaya palang nanay mo lang ang nakita ko sa tindahan nyo. May iniutos kasi sa akin si inay. Pero hindi ba totoo ang sinabi ko? Mas maganda ang magiging manugang ninyo. Amerikana pa. Anak ng Amerikano. Nagkakilala daw sila nung nanay niya sa Angeles. Kalugaran din natin ang nanay niya. Kaya magaling siyang magsalita ng Ilocano. Kung mag-asawa na sila, pwede kayong makapunta sa Amerika. At baka hindi na ninyo kami makikilala. Anong tinitingnan mo dyan, ha? Alegria. Oh, ang kutsi pala ni Romero. Huwag mong sabihin naiinggit ka. Bakit naman ako maiinggit, inay? Makakabili din ako kapag nakaipon na ako. Yan ang gusto kong marinig. Sila lang ba ang may karapatang magkaroon ng sasakyan? Pero teka lang. Pumapasok na si Romero. Pero siya pa rin ang tinitingnan mo? Inay? May gusto ka ba kay Romero? Ay, hindi inay. Wala akong gusto sa kanya. At baka sabihin nilang akong naghahabol sa kanya. Maganda ka, anak. May mas magandang para sa iyo. Tandaan mo yan. At baka maghihiwalay din si Romero at ng nobya niyang yan. Masungit daw pala yan. Sinong nagsabi niya, ninay? Si Napoleon. Huli na nang napansin niyang nasa tindahan pala si Ama Asyong nung sinasabi niya sa akin. Anong sinabi ni Ama Asyong sa mga sinabi ni Napoleon tungkol sa Amerikanang nobya ni Romero? Nagkasalubong kami ni Ama Asyong kanina, pero wala naman siyang naikwento sa akin. At bakit niya kasi ikukwento sa'yo? Kay Romero niya dapat sabihin. Hayaan mo at mag-away sila ng Napoleon na yon. At bakit yun nasabing masungit ang Amerikanang nobya ni Romero? Anong kwento ni Napoleon sa inyo, inay? Amerikana ba? Naanakan lang ng Amerikano ang nanay niya. Amerikana pa rin, inay. Naku, itigil na nga nating pag-usapan yan. Naasar si Greta kay Napoleon, itay. Iba kasi ang naintindihan ni Greta sa sinabi ni Napoleon na baka maagaw siya ng iba. Teka lang. Matanong ko nga, wala bang ibang nanliligaw kay Greta? Wala, itay. Dahil Amerikana at mayaman sila. Naiya silang manligaw. Ako lang ang naglakas loob. Yan ang gusto ko sa'yo. Talagang magaling ka. Pero ulitin ko ha. Parang nagsiselo si Alegria. Itay? Yan ang napansin ko nung nakapag-usap kami. Nagkasalubong kami kanina. Oo pala, itay. May naalala ako. Hindi ba sa Sabadong pagtatanim nyo ng mais malapit sa kagubatan? Oo, hindi ka nagkamali, anak. Bakit ba? Tutulungan mo ba ako? Gusto daw ni Greta na ipasyal ko siya sa kagubatan, itay. Ha? Ano ka mo? Diyan yung makikitang hindi maarte si Greta. Kahit anak ng Amerikano at kahit mayaman. Itay. Ikaw pala ang tumatawag, Romero. Kumain ka na ba? Miss na kita. Kahit magkasama lang tayo kaninang namasyal. Palagi din kitang miss, Greta. Tinawagan kita para sabihin ko sa yung sinabi ko na kay Itay ang gusto mo. Ha? Nagtataka nga siya kung bakit gusto mong pumunta sa kagubatan. Gusto ko lang naman makita. Magpaalam din ako kay Mami.
Paano kung hindi kanya papayagan? Bakit naman hindi ako payagan? Kung magkasintahan naman tayo. O sige, at baka mapuyat ka. Bye! Bye, Romero. Tinawagan ako kasi ni Daddy. Ngayon lang niya yata ako naalala. Nakita ko kanina sina Alegria at Nanamaddang na nakatingin sa bunga ng saging. Pagkatapos, tumingin sila sa bahay namin. Mabuti at hindi nila nahalatang nandito ako. Pinaghihinalaan talaga ako ni Nanamaddang. At kung totoong nagsiselo si Alegria, baka magalit siya sa akin at mawawala ulit ang saging na iyan. Hinog pa naman. Oo nga pala, Inay. Kasama ko pala si Anton na kukuha ng bunga ng santol bukas. Nagpaalam na rin ako kay Tito. Matagal na din hindi ako pumunta sa kagubatan. Parang sasama ako Malawak pa naman ang sagingan doon. Saging ulit ang iniisip ninyo. At sino ang magbabantay sa tindahan? Minsan lang natin isasara ang bahay. Samahan ko na lang kayo ni Anton sa pagpunta doon. Sige, Inay. Agahan ko na lang buksan ng tindahan para makabenta tayo. Talagang hindi ako nagkamali, Greta. Dito pala ang bahay nyo. Oo. Anong ginagawa mo dito? Nahalata ko kasing naiinis ka sa akin. Kaya hihingi sana ako ng tawag sa'yo. Ikaw kasi, kung ano-anong sinasabi mo sa akin. Bakit ganyan ka makatingin? Ang ganda-ganda mo kasi. Iba ang tinitingnan mo. Bastos ka. Hindi. O sige, alis na ako. At baka masampal mo pa ako. Tinatawagan ka pala ni Romero. At baka isumbong mo ako sa kanya. Ano kasi, si Daddy ang tumatawag. Teka lang. Si Romero yung dumating May pupuntahan ba kayo? Ganito pala ang kagubatan dito, Romero. Maraming kahoy na makikita. Maraming mga ibon. Nasaan ang tatay mo? Nandun siya sa kabila. Siguro nagtatanim siya. Tulungan natin siya mamaya. Pero magpahinga muna tayo dyan sa kubo. Sa inyo ba talaga ang kubong yan? Oo. Kubo nita yan. Pinagpapahingan niya kung minsan. Diyan rin siya natutulog. Pero lahat ng mga taong nadadaan dito, welcome silang makikisilong. Ano yung matataas na mga kahoy na yan? Santol at mabulang mga yan. Gusto mo bang kumain ng mga santol? Parang gusto kong tikman Pero hindi ba ako nakakakita at nakakatikim ng ganyan? Masarap kung hinog, pero mapait siya. Mapait? Ayoko ng mapait. Sumasakit ang tiyan ko. Sa susunod na lang kung sumasakit ang tiyan mo, baka magkasala pa ako sa mami mo. Pero tikman ko kung talagang mapait. Kung mapait, hindi ko itutuloy. Mamaya, puntahan natin ang tatay mo. Pupunta ka pala dito sa bukid, madang. Napadaan lang ako dito, pero diyan ako sa kagubatan pupunta. Puntahan ko sina Alegria doon. Nauna silang pumunta doon dahil kukuha daw sila ng bunga ng santol at babulo. Makakakit ba siya? Ang taas-taas doon. Ikaw naman,
Hindi mo ginagamit ang utak mo, Asyong. Kasama niya si Anton. Hindi naman niya kasama si Anton. O diyan ka daga. Ah. Walang ganang makipag-usap sa'yo. Naasar yata si Madang. Ito na pala sila Greta at Romero. Nanggaling sila sa kagubatan. Ay, talagang maganda si Greta. Maputi. At sobrang sexy ang kanyang pananamit. Talaga naman, no? Marami pala kayong nakuhang bunga ng santol at mabulo. Pero hindi pa nalinisan ang mga mabulo. Pinulot ko ang mga iba, inay. Maraming nahulog na bunga ng mabulo. Mabuti at hindi pumunta dito ang mga bata. Baka naubos nila itong mga mabulo. Natatakot sila siguro kay Tito Kildo. Titingin nga ako ng mga gulay na mauulam. Marami yatang gulay doon, inay. Magpasama na kayo kay Anton. Ganito pala magtanim ng mais at mani? Ang ganda. Pero madudumihan ka. Di bale, may tubig naman dyan sa tabi ng kubo na maari mong paghugasan. Romero, anong mga hayop na yan? Iyan ang tinatawag naming kalabaw. Masipag na kasama ni Itay sa pag-aararo. Pwedeng sumakay sa kalabaw? Baka mahulog ka, iha. Sasakay tayo mamaya. Tulungan muna natin si Itay sa kanyang pagtatanim ng mais. Pinaliguan muna ni Ita ang kalabaw para malinis na pagsakyan natin mamaya. O mamayang hapon siguro. Mamaya na din tayo dahil katatapos lang din naman nating nagbirenda. Ikaw iba ang tinitingnan mo. Sobrang ganda mo kasi. Ano? Greta, pwede ba kitang yakapin? Yakap lang. Sige. Greta. Inay, mamaya na kami uuwi ni Anton. Makikisilong nga ako dyan sa may kubo. Greta. Ha? Ay! May tao pala! Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo ni Romero. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talents Center Drama Productions, inahandog naman sa inyo ng the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end.